supply Mm. kag ang iyang presyo nandubog gani subong semana. Okay. Maybe because dako ang demand, no? Kada mo kwarta ang tao, medyo may pagsaka lang iya ang sa baboy nga 2 ka pisos ang presyo ya sang itlog kag manok nagnubo. Okay. So, ay sa dito sa contribution tati, as mentioned mo, bastante ang supply na sa itlog diri sa probinsya. Kiti ko sa bagay, Dok, so far, daw ay bata calamity, no? Nga sinta naka-affecto sa production niya sa itlog. Kaya magluwas ang gina-import na itong itlog, ginabakal na ito na halin sa gawa sa probinsya. Mismo diri sa Negros, no? Sa probinsya, may mga bigyan production makatiya sing itlog na ito nga ginagamit at dodlaw mo, Dok? Yes, kag ang aton nga neighbors diri sa Visayas, libre, free man sila sa bird flu. That's why Hmm. allowed ya magpahalin sa Bantayan kag diri sa Iloilo. So ang iba naton diya nga mga manok itlog ginapadala man sa Iloilo, no? Hmm. Amo na ang negosyo nila. So pwede kita ka kuha sa mga green zone diri sa Visayas sang itlog. So stable ya ang aton nga supply subong sinimana. So mga narapiktuhan to nga mga manukan ta during udas siguro ti pila na 5 naman lang kabulan na kaligad siguro naka-recover man na Doc. Yes, kalabanan naka-recover kag nagabalik man kag may ga-expand man ang aton nga ining mga native kag free range chicken, brown egg, damo magyapon ang naga-produce. Mm. So may mga investor man nga naga patigayon sang ilang nga produksyon. So wala kita problema especially sa itlog kag manok. Ang isa lang ka problema ining mga breeder nga gina i-replacement na kay usually ang gina-attack sang bird flu na mga gulang nga mga layer, no? Mm. More than a year. So ang sa Luzon kag ang sa Visayas ang ginaubra sa mga tag-iya ginapamatay na nila na ining mga maedad na nga mga layers amo nang ila ginaubra. Mm. So gin-extra na sing bag-o naman abi. Para ko sa bagay tikon magulang-gulang naman do ang production ko sa itlog medyo hindi naman nami gid na mais kumpara mo sa mga bulubataon pa. So ini mga dress chicken naton Doc, so far daw okay gid ang production naton diri sa probinsya despite do may pagsaka sa presyo sa manok naton dress chicken. Well, ang aton nga dress chicken kag itlog actually kulang ang Negros Occidental. Pero may supply kita halin diri sa Visayas. So napunan man na ang kakulangan. Kailangan mo na ang presyo may pagsaka tungod sa pagbeksaka man ang mga ingredients ng feeds. Mm. Amo na gina problema sa mga racers ang presyo sang feeds because ang corn gina-import na. So that's why ang probinsya amo nang tinghuan nga ma-develop ta ang provincial corn road mapping nga hindi na ta mag-import ko ng aton corn meal diri sa Sagay kag diri sa Kabangkalan, ma-functional na siya. So ginatungwan sa probinsya nga ma-improve naton ang corn development ning kasaba kag ining mga iban pa nga ingredient, ang rice bran nga pwede ma-produce diri sa aton. Okay. Sining mainit nga tiyempo sa buong to, palanta naman, no? Grabe sa buong temperatura to, daw tama agad ka taas, no? Sining mainit nga tiyempo, ang production sa itlog, ang pagpangitlog sa mga manok, ang pagtubo sa manok, apektado man, Doc Lucina? Well, ang ining mga manok naka-acclimatize na siya. That's why pag-abot diri mga day-old chicks pa na, 1 week old. Ikadua, kalabanan sa mga dalagko nga farm, may tunnel ventilation. Okay. So kontrolado ang temperatura para sa dalagko nga broiler farm, tunnel vent na siya. So kontrolado ang temperatura sa sulod, no? But technically speaking, ang ila na iyang nga kabuhi naka-adjust na di sa aton. Okay, so sa muna no para sa
ni mga nagasalagod nga si mga manok mo dalagang farm daw may mga technical know-how mo sila kung paano guro nga mapa-maintain ang conducive nga temperature sa mga manokan na nila kay kabudlay man tuod no. Base wala kun gopre na magbalatian ni mga manok bukod sa mga init at tiyempo ti big losses no sa production kag supply man aton sa merkado mo gitanaw ato nga ti base kun mag piktuhan ni kag magdubong supply ti natural sa presyo mataas so sa part ng provincial vet office ang inyong monitoring inyong inyong contribution no sining mga dagko naton nga mga farm at least do sige gyapon dok ang inyong komunikasyon monitoring. Well, may ara kitang executive order ni Governor ining fly control program. So antes na magpasulod sila sang chicks kag mag-harvest, may report na ang mga integrators kag mga contract growers sa opisina. So may team kita nga naga-supervise sang disinfection kag fly control para maibana niyang mga langaw. So far ang aton di mga pasaway way na gina-issuean namon sang compliance certificate. Before sila butangan sang manok, sang piso, na-comply nila na ang fly control ara sa executive order. So damo nga team ang ginapadala namon nga mag-supervise ang spraying no. May ginbakal ang probinsya sa mga anti-fly kag pati ni ang mga dalagko na nga mga farm gina id na sang probinsya. Kahapon gani may problema diri sa part sang Kinigaran. Kadtua gina sang opisina kagang diri sa Talisay no. So kabahin ang probinsya sa biosecurity kag ining ang ilang fly control way labot sa produksyon. So sa produksyon naman inabuligan na sa probinsya ang ilang mga dressing plant. Nagipadalaga ni ang probinsya sa mga plucking machine sa mga backyard ni Bala Bombo Dennis no. Maka-dress ka sang manok 15 kabilog within 3 minutes no. Okay. Sobra to ka 20 kabilog ginhatag ni Governor Lacson mga 6 months ago no para ma-improve man ang dressing sa aton mga backyard. Okay no so sa parts ng aton nga mga manok abi kay iban pa tadok okay na sa parts ng aton nga mga hog raiser naman kadtong kati ang ISF still no ara pagyapon niya sa aton pungsod no luckily kita Des Negros no pre pagyapon sa ISF no so kamusta naman ang hagidin naton diri sa Negros Occidental Doc Lucina? Well, grabe pagid ang aton ning tutok sa ISF kay last week lang may naigo naman ang Zamboanga Sibugay. Ang Zamboanga City nga peninsula. Malapit lang sa aton masaka sa babaw di sa dapitan. So ginatutukan na sa probinsya nga ang aton mga manok baboy makaambit sa mayo nga presyo. Subong ang local nga price ang live weight 160 na no, 150 160. So damo ang mga manok baboy nga buligan sa probinsya pati ilang marketing. So damo gyapon na pasaway no nga nadakpan namon diri sa airport sa Bredco kadalas na yung mga bagnet, chorizo, kay bala mo Bobo Dennis ang Luzon kundi apektado. So ang mga tao may tendency nga madala regalo bla ng Majestic Ham, ni magnet. So amo na ginadakop gyapon na mo diri sa airport kag sa Bredco ginasunog na. So maid-id gyapon ang probinsya para ma-maintain ta ang ASF kag bird flu free nga status no kay kung maigo ka isa ka bilog nga no nga baboy ay sos. Wala bakuna. Ang ASF wala bakuna ang bird flu. So mabudlayan gid ang probinsya makabalik kon maigo ang probinsya. Man gani amo ginang isa to sa ginatinguan gid no nga ti kita mapudlay kay as mentioned earlier no nga it involves no millions of pesos nga hog industry no kag ning industriya sa manok naton diri sa
probinsya. So gabay pa in the long span sa malawig ng mga binulan since last year until now, manami ini nga balita kasi gapon nga tiyatan nga probinsya wala pa yung kaso sa ESF kag bird flu, Doc Disina. Yes, na mo ginatuwa sa atong probinsya, sa liderato ni Governor Lacson, nga sa piyak sa mga problema, pandemic, sobra naman duwa ka tuig ang probinsya nga nag-away against ang ESF. So far, valedictorian man ang probinsya, kag wala gyapon niya naigo. So amo man ang there is bird flu, no? So ang tao nato na sa mga border patrol, border checkpoint, 24/7 na siya, Bombo Dennis, no? So far ang aton obra ining pag-disinfect sa mga tracking halin sa Manila, sa pag-issue sa downtime, dapat 7 days before siya magbalik ang truck. Isa pa na nga ginatutukan man sa opisina. Kay base ko ng truck naghalin sa slaughterhouse sa Manila, na dressing plant, may dala nga virus, gina-sprayan na diri sa bread ko, kag diri sa Escalante, no? Kag diri subong man diri sa Kabangkalan, kag sa Hinubahan, amo man nasunog na tunda nga mga manok, kag ang mga chorizo na nga wala sang permit. So far, ang atong tao, nagapulaw bugtaw, para lang mamintinar sa probinsya ang aton 8 billion poultry industry kag 6 billion nga swine industry. Okay. So far, Doc, may data ka kung as of pinaka-latest na daw na nagkadamo o pina mga worth sa mga produkto nga aton na-intercept, there's Negros sa aton kampanya against ESF kag bird flu, Doc Disina? Ang sa amon na nga na-intercept pag napabalik sa bird flu nga campaign, more than 15 million na ang worth siya. Ang sa baboy sa ISF kag mga chorizo, more than 15 million naman, no? Mas damo yang mas mahal niya ang ang mga dressed chicken nga nang ipabalik kag mga itlog. So far amo na ang price to pay sa mga nag-violate, kag ilan na balaydan niya magpabalik, no? Gina-hold sa opisina. Okay. Lastly, Dr. Sina, mensahe mo lang sa aton nga mga negosyante, kasagod sa baboy, kasagod sa manok, of course, aton man nga mga konsumidores diri sa probinsya. Go ahead, Dr. Sina. Well, sa aton mga racers, may kwarta sa pagsagot sa ang sapat, no? Especially subong sa layers. Kulang pa kita, no? Ang broiler. Ang sa baboy, subong mayo ang presyo. So tingwaan tagid, no? Kag buligan ta ang bakulod, kaya mo ni siya ang ulat lang sa mga produkto diri rin sa iba ng LGUs, kay kulang man di ilang produkto. So basta ma-assure lang sa probinsya nga may baklon gyapon niya kita nga mga fresh ka nga mga baboy kag fresh ka nga manok. So sa bulig sa media, labi nagabubo radio sa pag-advocate sini, so tingwaan ta nga mag-kooperar sa probinsya sa continue nga pag-sustain sini nga programa, no? So mayong hapon sa aton mga konsumidor, kaya nga aton nga mga balot ginawa tinguan man sa probinsya nga maluto dayon kay para hindi ta masudlan sa bird flu. Okay, Dr. Rinanti Disina, sir, madamo salamat kag mayong hapon. Thank you. Kapatay mo kami na nato si Provincial Veterinary Office Head, no? Dr. Rinanti Disina. No? Patayin ko tayo po niya kasi kinabuligay nato sa politika at yung pagbantay against CSF kag bird flu sa probinsya ng Kapadayon. Amo na nga until now, no? Free pa kita iya sa bird flu kag African swine fever. Nagapikto bala sa aton sila nga mga baboy, kasi ito multi-billion, million, multi-billion industry ini, diri sa probinsya sa Negros Occidental nga kung isa lang kaso, ditong balay sino pa paano pa kita kabaligya sa luwas ng aton sini nga sa probinsya sa aton sining produkto, kung may kaso kita diri, ngati mo na subong nga free kita ya, so atong produkto diri, hilway nga mabaligya sa gawa sa probinsya, sa gawa sa riyon,
pero ang aton nga supply sa lokal nga merkado wala man kita ginakulang. May mga pagtaas sa presyo sa manok, presyo sa karne sa baboy, presyo sa karne sa makasapatan, nag-contribute iniya hindi kay ang supply, kundi ang production cost, no? Especially ang pagsaka sa presyo sa bubod or pagkaon sini mga sapat. Waya gasaka ang presyo bangod kulang kita supply, bangod ginapalabi pa naton na baligya sa luwas sa guwa sa probinsya, no? Ang pagsaka sa presyo bangod sang pagsaka man ni sa mga inputs like ining feeds, nga nagasaka ang presyo, siyempre contributing factor na sa pagsaka man sang presyo sa karne. 8 minutos na nakalikan stock na alaw na sapon pagbalik siya para tuntunan kuhantag balik report ibubog Carla May Defensor ang kuhan man ang pagsunod karon sa aton sining nokpo sining mando sa PNP headquarters sining pagpatuman sa maximum tolerance, kati may mga nagarali pa man mo, may mga supporter sa mga kandidato nga pasmente sa ato na presidential level, nga daw hindi pa mabato na resulta sa eleksyon, may mga nagarali pa, may mga natawag lang nga mga pugtak-pugtak, nga mga pagrally. So mando dire, maximum tolerance. Na aton barbalikado nga pagkikipabalita ng Bumbo Gracie Lobaton, aton na pabalikan tanan makaligan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Magpalagay siya patutunan na bombohan na isa to this time counter reporting Bombo Carla May Defensor. Ining pagsunod magkaroon sa ato sining pamunuan sa pulis diri sa probinsya sa Negros Oriental. Ining mando from the National Headquarters, higher command sa PNP nga magpatuman sa maximum tolerance. Hindi lang guro sa mga political rallies, kundi sa iban pa nga mga pagpatigayon sa rally, nga dapat ipatuman taman ang nga tawag nga maximum tolerance. At ini pa-express mo lang sa kinamatarong, kay tagsay sa aton, di ba, may nga tawag nga freedom of expression, as long hindi lang violente, ang pag-express naton sa aton sini nga kaya kwan man hibubunot, pero kung mag-violente kinulati that's time siguro ng ating ato niyang otoridad na magamit kinsa nga ginatawag yang strict measures. Okay mo na yung pag-rally mo na, singita ka mo na daya, rechok mo na daya, kag wag ka man gat sa vlog to vlog sa iba niya, wag yung problema. Pero kunti lain na yung kaso, mag-violente ka na mo nang hindi naman yung pagpasugtan sa ato sininga mga kapolisan. May pahayag din ang spokesperson kung napiayo sa ato Negros Oriental Provincial Police Office. Sa rekondan sila, balita, gikan sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, Kimin. Yes, Bombo Dennis. So, iga-exercise ang katapos ng kapulisan sang Nopo, Bombo Dennis, ang maximum tolerance during mga rallies, Bombo Dennis, no, nga ginapatigayan sa aton sa mga grupo, no, nga nag-rally diri sa Negros Occidental, Bombo Dennis. So, ini pasing ano ginila, no, pasing karon ginila ang ina sininga maximum tolerance, Bombo Dennis. So, may sang CDM nga igabutang ni ti amo ni perming aton sininga makita, Bombo Dennis, during mga kung mayara sang mga rallies Bombo Dennis. So ani ati amyari naman niya ang katapos sa kapulisan sang Nopo, Bombo Dennis, kay ti sang hindi nga pagsugod o kung anti sagsugod ang eleksyon Bombo Dennis, may preparado na ini sila yung daan, no? So hindi lang political Bombo Dennis ang rally sang ida sini nga pagabatayan, di mayara man sa iban diri nga naga rally Bombo Dennis nga hindi man related gid sa politika Bombo Dennis. So ready naman ang ato sila nga mga kapulisan sa pagbantay at same time Bombo Dennis kung mayara gid sa mga violente gid nga mga nagarally, di mayari ini sila yung pagabutangan gid Bombo Dennis, kaya hindi man niya pwede nga pasugtanan na sa mga kapulisan Bombo Dennis, no, nga makasakit na ini sila sa ibang nga tawo. So amo ni ang pagabantayan gid sa ato sila nga mga kapulisan Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato na payag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Regarding sa rallies natin, Ma'am Carla, sila na ang right, no? They have the right to public assembly. Rallies provided that they will be having permit sa sa pangayuan nila permit, no? Sa rally. And ang aton gid, ma'am, is true. We really provide or we really extend, no, up to our maximum tolerance when it comes to them
rallying. But the difference with that, ma'am, is kung mag-abot bala ang time na ginadaot na nila, ma'am, or they are ruining the lives or the rights of others, then it will be a different story. May ara kita mga atong civil disturbance management, ang CDM naton, ma'am, no? I know most of the people are familiar with that. Amo na ang atong nakakita na gahelmet, may shield, kag may batuta, every rally. Kalain-lain nga mga lugar, no? Ang ina lang gid aim is to secure lang gid, no? Mag-defend lang gid ya, ma'am, and not to act. Sa aton mga rallies, may mga plans steering up or cooking up plans to rally. There's no problem. That is your right. Hindi na naton kuhaon sa inyo. But as I mentioned with most of the interviews na I have, the moment that you trample or step on someone else's right, then that will be a different story. Kagara aton kapulisan na always prepared, no, civil disturbance management team natin. So halong kita, no, let's not resort into violence. Exercise your right without being violent. Bubo Carla, kaya tingatan nga mga pulisan, train man sila, no, sa mga amo ng senaryo, bla. Dapat sila nga, dapat malaba man ang pasensya sa atong pulisan. Kaya Bubo Carla, kasi hindi mamadinay sa mga pag-rally, ha? Kasi mga pulis natin makumprontar sa mga realista, kasi daw sila na ginabira, sila ang ginasinggitan, sila ang ginatabog, sila ang pagkamalaot, kung ikaw guruda, kung nuway ka pasensya, ben, mga aking gaman, kasi resulta nga nagkumprontahan na yung mga realista kapulisan, so dapat sa pulista, tsakto na, ikuan tagid palawig, yung idang pasensya, Bubo Carla? Yes, sakto ginaabang mo, Dennis, no? Kahit kung magsabay ka man da sa inabang mo, Dennis, inihandaan mo kaisa mag-rally ni Bombo Dennis, may kainit na nga kabatsagan Bombo Dennis, no? Ti kung sabayan mo, ati rambol ginangwa Bombo Dennis, wala gid sang peace, no? Nga matabo kung amo sina Bombo Dennis. So, muna, no, preparado ato sila nga mga kapulisan, may mga CDM man, kag gina-practice nila, akong gina-exercise gid ang maximum tolerance, Bombo Dennis. Sige. Babadanin sa may nag-report, nagikan sa patrol, ni si Bumbo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo. Salamat kay Bombo Carla, may defensor, mali pa kung mainit-init ng isyo generalihan, kusa, labi ka ng mga isyo sa carp niyo, dota, na, kasi may mga tension galuntad, in between sa Kuanabe, sa tag-iyas ng dota, sa mga carp beneficiaries kaya demanda, kasi mga tag-iyas ng dota niya, may mga blowguards na mag-ginahire, mag-init ang kuprontahan na, ito nag-responde atong kapulisan. Iti kabalaw mo kasaya, sige na pa na kapulisan aton nga, kuhan ka mo, binayaran ka mo na mo to. So kasi daw, kuhan la, kung nubo na yung Korea, sa atong pulisan, iti kwenturahan na, gini, Amo nang ini mga CDM naton, yung mga membro sa Civil Disturbance Unit, team, na train na sila. Biskan singgitan ka pa na, biskan buyayawon ka pa na, hindi gid mag-react, nagpapakuan ng palawiga lang ang pasensya. Kay part na sa obligasyon sa aton man niya kapulisan. Maximum tolerance. As long siling ko, hindi sila makalit sa ibang tao, na respeto lang kinawataran sa ibang tao, hindi mabutan sa katalagman ang kabuhi sa ibang tao, hindi mabutan sa katalaman ang propiedad, huwag gini problema. Kaya siling ko, tanan kita, may kinamatarong, may freedom of expression. Ano sa ato konstitusyon, pwede kita makapotwa sa atong balatyagon against sa gobyerno naton as long in proper way. Nga hindi tayo makatapak, saan kinamataro man yung sa iba. Mga relari, kung tingin sa ino may kita, may nagatipon-tipon during okasyon, mga Labor Day, iba pa okasyon, nag-arali like sa Fountain of Justice, sa may Old City Hall, alat nagatipon, mga driver na ito, ibubunot nila, kita sila, guntat man biyahe,
nagamarcha man sa dalan, no? Iban pa nga sektor sa atong syudad, kita man na, gamarcha man na sila, wag na problema, may permit lang sila, kag siling kundi lang sila iya mag-result no sa mas ninta violente man nga tikang ay kuda yati it's another story naman ang kebenan. 22 minutos na nakalikan stock na alaw na sa sunod ta report ni Bombo Gracelyn Lobaton ang monitoring sa aton man pulisa doon may konti sa liga ng eleksyon may ara kita 18 kaya mga areas of concern. Ini mga lugar, kasi natin may mga factors ini, kung nga nabutang sila sa areas of concern. Isa diri, ang siling naton, ngati ini mga lugar, may mga history sa political violence sa previous election. So sa pinakalitis ng assessment sa atong police, after siling May 9 national local election, may posibilidad nga may mabuhin. Depende man nagyapon no kay ini nga apat ka mga lugar nga ginatanaw ang ligad nga mina daw kanami man ang sing sitwasyon daw wala man problema no ti problema sa next election mabuhin madula ini sa listahan sa areas of concern pero depende wa tagmalo ba sa niya election 2025 mag-init mag-intintuhan na sini nga mga lugar pa ko may isa da ka warprek man abing politiko, ng politiko lang utok pulburaman, nga di magpasinsya, gusto man sing gira, gusto man sang inaway, kainit pag idang tensyon may pahayag man din ato sininokpok, of course, ang assessment man nakuha sa ato ni Bombo Gracelyn sa PPCRB na ton din sa Diocese Bacolod, ila assessment sining election kung sabagay kahapon gani ang kwanto ang operation to sa transparency media transparency kwanto area transparency server to sa UST ginuntat na to kaya daw hindi naman kaya dako ng resulta sa election nagban pila ka porsyento so hindi naman kaya lost na natin nabalaan naman resulta final declaration naman ang proclamation ng ginulat no from the National Board of Canvasser no sa atong magdalaog nga mga senador presidente kag vice presidente of course pwede rin mga party list nga saka damo-damo man hindi mo maintindihan kung ano nga sektor sa aton susunod ambot kung tumano ni Presidente incoming President Bongbong Marcos Jr. ang hangyo ni outgoing President Duterte nga niya sa imo administrasyon dulaan na mga party list mga kibanan di amen taman ang konstitusyon tay i-abolish ining party list sa aton siniya nga eleksyon. Are mga kondan sining mga balita po naman sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kamin. Bombo Dennis, nagalaom ang Negros Occidental Police Provincial Office na mabuhinan ang risk no ukon ang pagkadelikado ni bala sa mga areas of concerns sa sinila nga natapos nga eleksyon. Kung aton nga madumduman Bombo Dennis mi ara sang 18 tanan no ka mga election hotspot areas ang na-record sang mga kapulisan upod ang COMELEC no nga ginbantayan gyud nila kag gin monitor Bombo Dennis kay sa tinrikdan nga eleksyon nagaluntad no ang isa ka madugo o kung pagpatay bala sa isa ka kandidato dito sa sur nga bahin sang probinsya especially sa Moises Padilla. So Bombo Dennis from time to time ato na ginkuan man no sang mga update o kung mga information no nga regarding man sa ila sining kategory. Manundaman ta may apat no sa 18 ka mga areas diri sa Negros Occidental, may apat ka mga red category o under sa red category kung nang pinaka-mainit gidala no sa bahin no sang eleksyon no kadelikado. So Bombo Dennis, according kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ini nga mga apat ka area sa Negros Occidental yung kabig nga ara sa pinaka-init nga kategory, posible nga mabuhinan o kung madula na ni sa listahan sa sunod
nga eleksyon sa election hotspot areas, no? Kay wala gid sa na-report nga ERI o kung election-related incidents sa Bombo Dennis. So, nung namata sa Mayo 9 tuig 2022, nag-monitor gid kita sa sur, no? Especially sa sur, sa norte man kadiri sa syudad sa Bacolod. So, wala no sang na-record bisan isa nga maangot sa sining natapos nga election. So maangaton sining assessment no, generally peaceful. So ang apat ka mga lugar nga ini aton lang i-recall amo ang Banwasang Moises Padilla, ang Banwasang Candoni, Banwasang Calatrava, kag ang isa ka syudad amo ang Escalante City. So sa Banwasang Moises Padilla ang pamunuan ni Police Major Randy Babor Bombo Dennis, hugot gid ang iya sining mga preventive measures kaupod ang iya sining mga tropa kag augmentation halin sa province, no? Kag pila pa ka mga kasundaluhan. So, diri naman niya sa bahin sang norte sa Escalante City, Abi Bombo Dennis, wala man sang may na-report, no? Sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Rocky Deschar, tagpo diya sini nga mga kapulisan. So, ginakalipay gid ni Bombo Dennis sang bilog nga nokpo kay hindi basta-basta ang pagbantay nila. So, ato madumduman ang 18 ka mga election hotspot area sa Dennis intact gina halin no sa pag validate man bala no hasta sa adlaw gid sang election. So hopefully Bombo Dennis no nga sunod nga eleksyon sa tuig 2025 no mangin ano na siya no mangin madula bala or madula na sa mga listahan sa ginakabig nga mga delikado nga lugar during election. O kung di man madula mabuhin na lang Dennis o kung mahimo bing mangin yellow category na lang o kung orange category depende na Japon no sa matabo sa sunod ng eleksyon. Depende na gapon sa senaryo kasi lingkod ti base kung may isa naman tayo ka maisog politiko kag utok pulbura bla sa ti naga o man resulta bumug Grislin nga nagainit ang naga-intense no ang political situation senaryo no sa isa ka lugar yes. Kasi ko mag-intense ang political senaryo dira ti brodan kung mainit ang politiko sobra pa kainit ang mga supporters mo Bobo Grislin. Yes, in fact, so ginawa mo Dennis, actually, bisan tapos na ang eleksyon, according kay Police Lieutenant Abigail Donasco, nagabantay sila sa gihapon, no? Ang peace and order, ginapa-intensify sa gihapon, kay wala lang takabalo mo Dennis, may mga naperde bala, no? Sa iban nga mga LGUs, ang mga incumbent na dula na sa posisyon. Pero, syempre, yung mga supporters, no, pag ginanggapainit mo, so, di pala mababalaan, base pala mag-arise naman ang isa ka pagkinagamo after na yan sa eleksyon. Correct yan sila na. Bao, kung di bangod si mo, wala ko ba perdis politika, kung di bangod si mo, huwag kumadulaan papay, ngari mo ay, Bobo Grislin. Yes, umitumod sa imo, amo sa Bombo Dennis kalabanan, nga ginahambal o kung kakatabo, subong lang ta kabalo, but posible na nga nagakatabo, subong may mga pagbinasulay, may mga nga tawag ba lang blackmail siguro, gamay lang man, pero wala pa man kita report no, nga nabaton nga amo na bala Bombo Dennis, nagasuliay na ang mga mag-ululupod sang una, dugay na dagdaganay na. So, balaan na lang na. But so far, no, sa aton sa niyang election diri sa especially sa Negros Dental, wala kita sang negative pa ng mga report. Post-election, abe, kanya ba, kundi bangod si mo, tani, nagpresibusing sa barangay, kundi bangod si mo, tani, nagdaog pwede si ako nga kandidato sa sa imo nga purok, niya kay grabe ka magkapanya siya. O tiba tatok na Bombo Grislin magdumtanay bla. Bawd sa politika ti base iya ko sila manglabutay sa during sa election base sa after election la tabo ay banas sila kag mangin baylinte bla ta kapulong no kag pasilita igom mo sama angot pag nagyapon niya sa nagligad nga politika o politika Bombo Grislin. Yes, exacto gina Bombo Dennis. So balantayan gini ang post-election, especially nga wala pa no naglambot sa June 30 sa diin mapungko gida ang mga bag-o nga halal bala, bag-o nga ginpili sang kadaman no sa pagsatagsa ka mga LGU diri sa Negros Occidental.
Bombo Dennis, sumatiyan ta ang pahayag sa spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, si Police Lieutenant Abigail Velasco. So we're hoping na on the next election or in the days to come, magpadayon ma'am amo ng aton record, especially with the red areas pa. Oo. So mahimo gali man nga sa dason nga election nubo ang risk sa ila sa nga mga area kay tungod wala ta mga record sa nga election. Yes, it is very possible, ma'am. Especially if we talk about the next election after 3 years. Posible gid yan, ma'am. Rito man continuous man gyapon ang aton mga checkpoint, especially ang aton ganban ma'am ara na gyapon until June. Yes. So hindi sila pwede na mangin complacent, so mag-relax sila kay they think tapos na ang voting, tapos na ang election proper the election day is matapos naman ta ng ginaobra especially with the peace and order. Padayon ta gyapon, ma'am. Bombo Dennis. Kung ano na gani, Bombo Dennis, kung tapos na ng election, mapabugdaw-bugnaw kita yan, kita mapainit-init. Correct. Ang mga supporters pala, gadugang pa. So, pilion ta, magpatawhay, mag-relax kita, bisan terde. Kung perdeng kandidato, matunon ta. Kung daog kandidato, mga lipay ta, importante, tapos ng eleksyon, may dason pa man Bombo Grislin? Yes, Bombo Dennis. May dason pa nga mga eleksyon nga patagiron diri sa aton kung sa Pilipinas. Importante nga nagboto kita, inboto tang aton nga gusto gid, ang aton gid nga naluyagan, kag Bombo Dennis, nagboto kita ginupdan ta gid sang pagpangamuyo man nga mag-guidean man kita bala Okay, anong assessment sang aton niya PPCRB diri sa Negros, especially ang aton ni PPCRB number 1 dawari man diri po daton Social Action Center. Anong ilayang assessment Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis, the government is us, kita ang gobyerno. Amo gina ang hambal sang director man sa social action, at the same time panguno man sa PPCRB kon Parish Pastoral Council for Responsible Voting sila sa Bacolod, si Father Chris Gonzales. Bombo Dennis, grabe ang journey sa natapos lang election sang adlaw sang May 9, 2022. So kung aton nga i-compare bala sa nangligad nga tuig sang 2019 elections sa subong election, Bombo Dennis, according kay Father Gonzales, madamo sang improvement, kadamo sang gin-develop o kung nagdamo ang mga volunteers, nag-ugyon ang mga voters, nagbuligay gid ang mga katawhan bala nga ara gid sa pagpatigayon sa election. Example, amo ni ang mga volunteers sa PPCRV, ang COMELEC o PUDMAN, ang mga teachers, ginapasalamatan gina ni Father Gonzales. Kag of course, Bombo Dennis, wala pa man natapos gid. Pero ang assessment ni Mayo gid kay wala bala may na-report nga nagpasaway sa tuman nakainit, especially Bombo Dennis sa mga voters, ang mga volunteers, grabe gid ang pasensya nga matapos lang o kun matigayon ng balang election sang matawhay. Kag before sina may tawag kita nga pre-election, kag during election and post-election. So tapos na ang pre-election, dito pa lang daan mo Dennis, grabe na ang kampanya sang mga volunteers sang PPCRV nga mahatag ang ginatawag balang education sa pagboto, mga damo sila sang education programs. Tapos pag-abot pag sang election, wala pag sila nagpabaya ang ila pwersa, pwede gid Bombo Dennis ka intact, pwede gid ka matawag wala nga strength gid during election, kikilain man gid kung may third party bala Bombo Dennis sa amo ni nga klase sang event ang election, mas nami nga damo ang nagabantay. Kag of course ang voluntaryism Bombo Dennis, according kay Father Gonzales, buhi gid katama ang espiritu bala sang voluntaryism. Kag ang bantayan ta subong kay sa mga katawhan bala ma-assess naman nga gusto gid nilang maboto, gusto gid nilang mangibabaw man bala ang demokrasya. So buhi gid ang demokrasya ta. Kag sini nga post election na mo ni ang bantayan.
ano naman ang atong sininga himuon. Di kay tapos na ang bertuhay, bayan alang kita wala ni according kay Father Gonzales. So dapat magsibantay gid kita kay kita ang gobyerno, hindi lang kay sila lang malabo mo Dennis. So tanan kita dire may obligasyon. So mangin maayo kita syempre nga mga citizen no sang pungsod Pilipinas kag at the same time kung makita kita nga hindi amo sa pagpabalakad bisang ina nga nagdaog no nga public servant Bobo Dennis, pwede kita maka-criticize basta healthy lang nga criticism no kag ang ina nga gina-criticize Bobo Dennis maayo man no nga manugbaton bala sang criticism. So ara ka dira imboto ka so dapat mangingabakod ka man kag of course matinlo gid ya Bobo Dennis imo nga pagpamalakad. So Bobo Dennis, kamatian ta ang pahayag ni Father Chris Gonzales. Luyag ko lang no nga kuaw maning apay gayonan para nga magpasalamat bala para sa aton nga mga volunteers no. Kag matag ko do dra ko namian ko sang i-assess ang ano nga kabuhi gid sang aton nga mga volunteers. Volunteerism in Bacolod is alive no ka nami ginadako gid na pasalamatan naton. Kag matag ko hindi lang sa hanay sa PPCRB pati man ng mga butante no ka nami man ka nami sang cooperation ka orderly grabe nga painit pero do wala man ko may nabatian nga nagpasaway no lo mo na bala no kahapos gid sa aton mga butante no sa amo na guro daw dako gid pasalamatan naton sa aton mga kumilik no grabe nga sakripisyo I don't know kung nakatulog na gid man sila kay last time ato ko sa ilan nagapermahanay kami ahay kado makakapoy gid pamangkot ko sila tisan one hasta linya balas na ni father wala pa kami tinulugan no sa mga teachers man nato no grabe nga sakripisyo so dira ko guro itutok nga akong assessment no nga kag gusto gid bala sang tawo bala nga magboto kag gusto gid sang tawo nga ma-express man ang iyang ang ining demokrasiya nato no kani let us keep it alive no actually damo pa kita elections nga pag ato bangon lapit na lang ganing barangay I heard I don't know kung December ko no do mo sina so kabay pa no nga sa gihapon padayon no nato ni ng espiritu sang demokrasya no pero bahin naman sang may mga kapalpakan ara gid no mga machines nga wala nagana may mga diskusyonay no may mga amo sina kag hasta subong gani guro met sa ara pa Japon mga pabati-bati nga daog kami no amo sina part man naguro tanan no sa mga pagtilaw pero tingwa tag yapon nga i-streamline, i-purify, madula pagid ang dinayaay, madula ang baklanay, no? Ma-purify pagid naton, i-perfect pagid naton ining aton sistema. Pero if we compare no sa wikad bala nga tuig 2019 sa subong matapos nga eleksyon, kamusta may nag-improve pagid kita o kung mas dami sa naligad? In terms ko sa PPCRB, mas ko nag-improve kita kagkadako gid, no? Sang gin-improve naton, nagdamo pagid ang aton volunteers. Kag daw ka mas systematic pagid, no? Kadamo man sa kabudlayan, pero I think no we did better, no? Nagtubo gid man kita. In terms bla kung damo pa kita sang patubuon, yes gid. No? Mga methods naton ang aton mga meetings no mas damuon ta pagid ang volunteers ang aton nga education campaign no damo gid kita room for improvement do amo magikita sinaya tawo man lang kita no gani improve pagid naton damo pa kita dapat tun-an pero ang panawagan ko gid gani so tapos ng eleksyon ano dayon actually amo man plano na amo sa PPCRB halin pa sang sugod. Yes. Nga ang ubra naton may pre-elections dapat edukar kita, tudlo kita, giya kita, no? Yes. Bulig kita sa mga tao. During elections dapat bantay kita, no? Padayon kita sa pagmatyag, no muna. Pero how about after elections? No? Ang panawagan gid is klaruhon gid nato niya that the government is us, no? Ato niya gobyerno, kita ang gobyerno. Maski sino pa nang nagapungko, ato na yung gobyerno. Para na sa konstitusyon nato that we are the
sovereign Filipino people. Kita yang hari di, sa totoo lang. No, sovereign, but sa lingon, ikaw ang ruler. Kita diya yang rule. No, so hindi natin pagkalimtan na, hindi natin paghihatag sa ila na lang yan, sila na lang da. We are part of the government. So cooperate. Hindi gurumhapos, no, pero cooperate kita. Hindi kita ang maging rason sa failure ng government. Isa pa, kung may pasaway gid man, dapat taragi kita nihapon. Bantayan gid naton, no? Yes. Criticize kung kinahanglan i-criticize. Pero kinahanglan healthy ang criticism, no? Kaga nga aton man nga mga nagapungko, dapat healthy man nga pagbaton sang kritisismo. That's why you are there, no? So buligay kita sa gihapon. Mamo Dennis, kita nga mga Pilipino, damo kita sang good qualities, but may mga upang man kita, isa ra dira ang kulang gid no sa disiplina. So kabay pa no ang sistema bala naton nga bag-o taman, especially kung mag-inabot na ang adlaw no sang pagpiniliay. Sige. Yes, Mamo Dennis, ini si Bombo Grace din Lubato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Sa gabay pa pagbantay nato na. Hindi na sa adlaw sa eleksyon, hindi lang sa eleksyon, no? Magapadayon naton pagbantay, bisa natapos na ang piniliay. Kayo, may harap ata. Abot ko madayon gid man ang aton nga scheduled nga December 2022 barangay and SK election. Kaya meron sang 2018 di ba na suspend na ako 2016 gin-suspend gin-set sa 2018 pag 2018 na barangay election kita di supposed to be 2022 ma-election naman kita mo na set nga December 2022 election puti sa pinaka-latest sa nagligad dumanyo nga sa ligad nga January si Congressman Joel Almario nagduso sa insek bill sa Kamara nga nagahanyo nga i-postpone naman ang eleksyon sa 2024 no sa bayan sa barangay kag sangguniang kabataan eleksyon. Dibla? Ti barangay naman niyo ang mga barangay naton kay SK election kung sa bagay mga SK members naton sa SK no ma-consider naman yung mga regular voters pwede rin kaboto sa barangay kahit tigin pa extend man ang edad mo no sa mga SK voters naton bantayan tani kung ano mga developments ni madayon ang December 5 lang exact date mo December 5, 2022, barangay and SK election. May, Mayo, ilan lang kabulan, 7 bulan, mga kaibigan, ang bulan sa Disyembre, tising ko Mayo man Mayo man madayon o Mayo man hindi. Hindi bantayan ta niya, kung matigayon naman yung barangay and SK election. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos na nakalikansak na nga alaw na sapon. Lahat ang panahon rin pagpalagad siya palatuntunan Bombo Anay sa Ugto. Sanbay na kamo sa masunod nga palatuntunan programa. Kahapon lamang mangin kaupod nyo naman si Bombo Just Jesus Madrigal. Inyo alagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Sa Tacna, Launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lisoan sa inyo sititag sa mga radyo. 630 kHz. Sang radyo kaangay sini nga normal nga pwede maliso. 630. Sa tanan nga malabutan sa aton sini nga 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo na Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Pwede man kamo sa aton siniiyang mga may cellphone din na, no? Pinaagi sa aton siniiyang Bombo mobile app. Pwede kamo kapamati. Maka-enjoy sa crystal clear nga live audio streaming. Pinaagi sa aton siniiyang cellphone. Sa mga naka-download na dila ka nag-enjoy sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. Sa wala pa naka-download, agad nga maka-enjoy kamo sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Aber download na kamo mga kabombo ha. Agad nga maka-enjoy kamo sang ginahambal naton nga crystal clear nga live audio streaming. Kag bisan din kamo magkadto ara ang inyo sing cellphone, pwede kamo kapamati diri sa aton si mga palatuntunan kaangay. Diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Kag sa mga naga-enjoy naman dira lantaw ay ho sa aton siniiyang nga Facebook Live, pinaagi sa aton sini nga Facebook. Hello and good afternoon. Subungan sa aton sini nga YouTube channel, ara naman ho, sa aton sini nga YouTube channel, ang aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, iara naman mga kabombo, no? Gina-enjoy kita sa aton sini iya nga mga kauturan, pinaagi sa aton sini nga YouTube channel, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Sa aton sini nga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki. Hello and good afternoon. And
without much ado mga kabombo, yari anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para ged sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Sa aton si Masuki, aton si nga opening song, of course, produkto sang Bombo Music Festival. Ini naging first runner-up ini sa aton sini iyang paindis-indis ang tuig 2019. First runner-up ang ambahanon na Bagyo. Of course, gin-compose ni Mr. Giancarlo Torres, kagin interpret no ni Mr. Ian Bryle, mga kabombo. Iyari aton lang tawon during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019. Ang first runner-up sa Bombo Music Festival year 2019. Ang ambahanon, Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahapag ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Ika'y isang bagyo. Okay, mga kabombo, there you have it, ang aton si pambukas nga bahanon, Bagyo. Ti ginapabugal tagi na iya mga kabombo kay produkto ina sang kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful song sang Bombo Radio Philippines, ang aton sini nga Bombo Music Festival. First runner-up, no doubt, tahom-tahom ged. No? Bagyo.
Gin-compose si Giancarlo Torres kag gi-interpret sang bawa. Ala ano man no, ang iya sini nga tingog, ang iya sini nga itsura, artistahon man kay tawag ng tanghalan na product man ini si Toto Ian Bryle. Of course, antes mo nang tawag ng tanghalan nangin produkto sang Bombo Music Festival si Mr. Ian Bryle. Bagyo, well, it is a song about every human being who has had to struggle. Amo na ang kalibutan niya, ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, wala gid sa may makambal nga ti, wala gid sa struggle. Although nga, like for example, abi na bunag ka diri sa kalibutan niya nga ti with silver spoon. Buot silingon, manggaranon ka. Not necessarily mean nga manggaranon ka, wala ka gid sa struggles. Your wealth is already a struggle, mga kabombo, no? So, it is all about struggle in life, no? And triumph at the same time. Bagyo is a song about triumph, no? It is a song about you and me. It is a song about everybody's life, no? About all of us, about how we all look up to the sky when in search of answers, hope and strength, and how we, strong and fierce as a storm, do kaangay sa bagyo, are always able with unceasing hope to rise to the challenge and emerge victorious. Amo na ang mensahe sang bagyo mga kabombo, no? Nga ang bagyo ya bisan ano pang matabo. Gaano na saya garagasa balayahaw, grabe gid ang strength. Amo man tana, no? That really in the end we are the storm, the ultimate storm that shall weather all other storms, no? And nothing can stop us. Kanami isang mensahe sa sinimbahanon bagyo, no? Hindi kita magpaluto sa mga bagyo man sa aton si kabuhi, no? This is the positive storm, no? Storming all the storms in our lives, no? Kanami, no? Storming all the storms in our lives. Kabisan ikaw ya, arab lang para sa imo ya, ang imo siniya nga kabuhi diri sa kalibutan niya, grabe nagid balaya ka. Baw ka nagid karikot, nagid ka kabugat nagid. Kag amo na ang rason ko nga you're not enjoying your life anymore, no? Pero mi ka lang masubo. Ang imo siniya nga mga handom sa kabuhi, hindi mo malabot-labot. Alam lang to the point nga daw napuga nagid ang imo siniya nga tagipusoon kag imo si balatsagon kag para sa imo ya kapoy kanaged, no? Pero maabot gid ang paglaom mga kabombo. All we have to do is really to pray hard to the Lord, no? Ang pagpangamuyo niyang amo ang aton siniya nga pinaka instrumento. Wala magi kita diri mahimo sa kalibutan mga kabombo. Bisan ano ka pa kamanggaranon, poderoso, no? Ara sa imong tanan, pero wagid, no? Tanan kita ya full of imperfections, no? Maybe, no, pwede gid as long as may kwarta ka, may alam ka, poderoso ka, no? Tanan-tanan, pero maabot gid ang panahon nga mapugday gid kita because we're just human beings, no? May limitasyon yang aton sini abilidad. Pero amo na gani nga kon ara kita sa Dios yati wala sang imposible, no? Amo na balang first stanza pa lang sang bagyo katahom, no? Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagod. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba, sundan mo lang ang hihip, sundan mo lang ang ihip, tulad ng mga ulap sa langit. Papatak ka rin at aambon, pag bumigat, bumilis, di mapigil.
hahampas ka rin at bubuhos. Ikaw, kaangay sa isa ka bagyo, no? Na di mahihinto, hindi na pwede mapunggan pa, no? Bumubungsog, hangit ulan, sumisigaw, lumalaban. Adya, no? Adya lang gid mga kabombo, go lang ng go. Kay diri sa kalibutan, kung hindi kita pakigbato, puros lang kita pugday, no? Ikay isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasayo. Ikay isang bagyo. Kataho mga kabombo, no? Sang ambahano na bagyo. That is why naging first runner-up ini sang Bombo Music Festival 2019. Kung may ara ka mo dira sang mga kaangay sini nga abilidad. Sa subunge everyday ginapanumdum ko na kamuya kay kanugon, no? Write it down. Use it for the service of the people and for the glory of God. Kanugon sang inyo siniiya nga talento ang ginhatag sa Dios nga taguon ta lang, no? Share it kung makapustro na ang Bombo Music Festival. No? Kundi handa na, preparado na. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo, antes pa man sang tanan. Wow, ara ng aton siniiyang nga mga mga kabombo nga always get nga nagaupod sa aton. Ang aton sinibarkadahan si Raul Changson, kanta at hambal makapahalipay man naminaw sa imo sa New Jersey, USA. Grabe, no? From New Jersey, United States of America, si Raul Changson, kanta at hambal makalipay man naminaw sang imo sa New Jersey, USA. Sige, salamat din si Raul Changson sang New Jersey, USA. Anisita Gamboa, hello! Nas just ari lamang kami diri sa gapamati ka nagalantaw sa imo palatuntunan kahapon lamang via YouTube. Ivan Cerveza sa YouTube man. Mami Juvie Sargent, good afternoon. Wow! Happy wedding anniversary, no? Happy wedding anniversary upod sa imo siniiyang handsome husband, Ma'am Juvie Sargent. Kag sa subong si Ma'am Juvie Sargent ara nagabiyahe sa iya sini nga auto samtang nga drive pauli sa ila balay together with her sister, no? Nagapauli tune in diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kag subuman via sa aton siniiyang Bombo Mobile app kag sa YouTube channel. Ari naga-appear si Ma'am Juvie via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. And if you're inside the YouTube, don't forget to like, subscribe, and share, and hit the notification bell below para nga ma-inform ka mo during kung may ara na sang live streaming, no? Kaangay diri sa palatuntunan kahapon lamang. I'm sure inform ka mo, notify ka mo sa YouTube nga ti ari na ang aton si palatuntunan kahapon lamang. From Hong Kong, Jeje Padilla Casa Vergara. Hello, Jeje. And of course, hello mandira sa kay Jose Michael Hayibo Gilien. Maying hapon sa imo, Miss Jazz, ari lang kami upod sa gihapon ang akon pamilya sa balay. Nagalantaw sa imo Facebook live kag nagapamati sa radyo at the same time, no? Grabe, no? Kung kaisa may in just a few split seconds kung kaisa ang ang nagagwa do medyo nagalain pa. So kung ara ka sa radyo, no, it's either medyo una-una na siya, pila lang ka segundo kag sa aton sini nga YouTube channel, no, just like si sini nga ginahimo sang pamilya Hayibo kag Gilien nga nagapamati sa radyo kaagay sini kag naglantaw sa YouTube channel. Kung kaisa may diferensya, no, pero believe. Ara man kamo sa Facebook Live, sa YouTube channel kag nagaandar pa ang radyo.
bilib, no? Good afternoon na din sa inyo, sa bugos nga pamilya, no? Leo Baygar, good afternoon, Miss Jazz. Suki ko gid ang Bombo Radyo, Miss Jazz. Abi mo, halin sang gamay ko, diri sa Bombo, pag bugtaw ko, live ko dayon, no? Halin sang gamay ko. Pero diri ako subong sa barko, pag bugtaw ko, live ko ya dayon, Miss Jazz. Regards sa tanan nga taga Bombo. Thank you. Ni si Leo Baygar is a tripulante, no? Seaman. Inter-island ka, Leo, or ano ka na? International ang rota mo, no? Leo Baygar, ara susulod sa iya sini nga ginaobrahan nga barko. Kag si Mami Ana Sinoro, no? Sinoro Pilar family ga-monitor ged. Miss Jazz. Thank you so much mga kabombo, no? By the way, antes kita magpadayon, no? Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga pahanumdum para nga pagbalik naton duro diretso na kita. Naisa kita ka true to life story sa aton siniyang kahapon lamang today in history. Ang aton sini nga kahapon lamang today in history, matutuod man niya gyapon nga kasaysayan, no? It's either sa Philippine history kung may dalalag ko, kag world history kung may dalalag ko. So, after sa aton siniyang pila ka mga pagbuya sa mga pahibalo, mga panumdum, mga kabombo, no? Magbalik kita ti ang matudtod nga kasaysayan. Tudtuod nga kahapon lamang sa aton siniyang world history, kag subong man ang inyong siniging padala diri nga mga kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. I'll be right back, mga kabombo. Stay tuned. Pagkatapos, gid lamang sini. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala?
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio. In Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Kamusta kamo dira, no? Samtang nga nagaulo-unwind kita. This is the lighter side of the program. Sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa nasiling ko na makaulo-unwind kita diriya, no? Sa atong palatuntunan kahapon lamang, makahaming-haming, makakulukanta-kanta mga kabombo, no? Samtang may makuha makita nga leksyon kay inspirasyon sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Sa mga nagalantaw dira via Facebook Live kag YouTube channel, no? Sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Sa mga suki naton nga mga pinalangga nga matag palamati, no? Kaangay abi ni Hitachi Remache. Suno pa sa iya, Miss Jazz, pwede gidya ka pa vaccine. Kung wala ka pa vaccine niya, subong niya gasululobra ang vaccine. No? If you are decided nga magpabakuna,
just go anywhere, no? Sa imo sini nga diin ka dampi, no, din ka naga-estar, no? Hitachi Rimache kay why gid problema nagasulubra ang aton sini iya nga mga bakuna, no? Ang aton sini iya nga vaccination. So kung desidido ka na, kung wala ka pagid na kapabakuna, go pabakuna na gid, no? Kay ti kitaya kalabanan subong ya ano na mo fully vaccinated na, fully vaxxed na kitaya ti ikaw ya ikapila mo na ni Hitachi. Ti sige, go lang ang go Hitachi. Kag si Sir Joseph Arnido, ang aton sini nga isa sa mga dynamic inang mapisan kag bombastic nga isa sa mga bombo volunteers naton sa bago na natapos nga the Vote 2022 national and local elections. So coverage, special coverage sa Bombo Radio Philippines. Sir Joseph Arnido, isa ka manunudlo na pero kay ang iya sini iyang ang iya sini iyang orientation Bombo Radio gid. And to tell you honestly, si Sir Joseph, no, isa sadto sa aton sini iyang mga nagpadala sa iya sini nga matutuod, very inspiring nga true to life story, no? Way back before antes pa man siya nga nangyen aton siniyang Bombo volunteer sa The Vote na special coverage sa bahin sang eleksyon mga kabombo, no? Sir Joseph Arnido, good afternoon, and Miss Jess is just so proud of you, no? So una gakulo kadto lang na di siya just to give his letter, no? Para sa iya siniya nga kahapon lamang man nga puno sang inspirasyon. That is why nga pagkabalo ko nga teacher na si Sir Joseph, wow, proud na proud. No, sa una daw, handumol pa lang na Sir Joseph, no? Samtang nga nag-eskwela ikaw, no? Together with your dearest mom, kaamo ginang imo siniiyan ng inspirasyon, Sir Joseph, no? Sir Joseph Arnido, saludo po kami sa inyo. Keep it up! Philippine Standard Time, 23 or make it 24. 24 minutos na nakalipas sa takna nga las 6 mga kabombo, ari anay ho. Antes naton basaw ng inyo sini nga kasaysayan, no? Ari anay ho, may ara kita sang matutuon nga kahapon lamang, no? Iniya kabahin sa aton sini nga maragtas, sa aton sini nga history, pero makabig naton nga amog niyang matutuod man nga kahapon lamang, no? Aton hibaluon ang true to life story, no, sang isa ka tinuga diri sa kalibutan nga nangin pinasahi yang iya sini iya nga kasaysayan. Ang iya sini nga kahapon lamang nangin pinasahi nga na sulat gid kag na include, no, sa aton sini iya nga world history. Ini siya taga Pungsod, Peru, mga kabombo. Kag ini siya karon ang nagapanuigona sang 83 anyos ining si Lola Lina Medina sang Tecrapo District sang Peru, mga kabombo, no? Nakaibalo-bala kamo, very interesting. Kasi Lola Lina Medina sang gamay pa ini siya, no? 5 pa lang katuig nga sining edad. Sulusobra 5 katuig, di syempre gamay pa no? Toddler pa gid ba lang ginakabig, no? Gamay pa. Pero abi ninyo mga kabombo, amo ini siya ang pinakabata, no? Pinakabata nga nangin iloy sa medical history sang siya ang nagapaidaron pagid lamang sang 5 katuig. Wow, 5 years old. Nangin nanay na. Imagine, no? Kung magambal ka, paano na natabo, no? Youngest confirmed mother in history. Ayan sini edad sadto sa nagbunag siya, 5 katuig, 7 kabulan, mga kabombo, no? 5 katuig, kag 7 kabulan. Imagine. Yari mga kabombo, no? With matching graphics and photographs, ara da, sa aton siniya nga, kung kamo nagalantaw, sa aton siniya Facebook Live, mga kabombo, no? Ara gid ang mga pictures, mga memorabilia, photographs, kag ang of course memories sa sining lola na karon nga si Lina Medina, mga kabombo.
Sa kaangay nga petsa subong adlaw Mayo 14 of the same day today sa tong 1939. Kung isipon tati 83 ka tuig na ang nakaligad. Sang nagbunag ang ginakabig pinakabata nga iloy sa medical history nga nagapaidaron pa lamang sang 5 ka tuig sulosobra, no? 5 years old nanginanay na. Imagine, no? Youngest confirmed mother in history, 5 years and 7 months, mga kabombo, ining si Lina Medina nga nagapuyo sa Ticrapo District sa Pungsod, Peru. Ining si Lina nga sulosobra pa lamang 5 ka tuig aya sini nga edad, mga kabombo, nagbata sa kaangay nga petsa subong adlaw, no? Gave birth pinaagi pa sa cesarean section. CS ini siya, mga kabombo, no? Nagbata ini siya sa isa ka bulungan sa Lima sa edad nga 5 years and a half, no? Kag ang iya sini nga ginbunag nga bata, no? Kung ano man siya kagamay, kay ti bata pa siya, 5 pa lang siya katuig, ang iya sini iya nga ginbunag, mga kabombo, 2.69 kilograms, no? Ukon 5.9 pounds, no? 47.5 centimeters, ukon 18.7 inches. Isa ka lalaki ang iya sini ginbunag, kag iya ginhingadlan, no? Nga si Baby Gerardo. Ang kasaysayan ni Lina Medina, mga kabombo, abi ninyo, ang iya sini mo ginikanan, nanay niya kag tatay, abi nilang ila sini nga bata, kay samta nagadako, ang iya sini nga tiyan, abi nila, ang iya sini ila sini nga bata, ya mga kabombo, ya, may nagatubo lang nga tumor sa iya sini nga taguangkan. Amo ining rason kung nga ang gindala siya sa hospital, no? Kung sa diin paidalom siya sa pag-check up, kay worried ang iloy, labi na gid ang iloy, no? Sa iya sini nga bata, kay 5 pa lang katuig, nagadako ang iya sini nga tiyan. Pero sa paidalom siya sa pag-check up, imagine mga kabombo ha, no? Sa paidalom sa pag-check up, ining 5-year-old nga si Lina Medina sang Peru, mga kabombo, diri na pamatud-an nga sa amo to nga panahon sa gipa-check up siya ha, kay dako na gid ang tiyan niya, na pamatud-an nga nagabusong na siya sang 7 ka bulan. When she was about 5 years and 6 months old, mga kabombo. Imagine. So, Lina Medina gave birth 1.5 months later. Sa pagpangusisa, no, sa iya sini maginikanan, kag sang mga otoridad man kay especially mga doctors, no, kay natingala gid sila nga ang sa 5 ka tuig pa lang nga bata nagbusong na. Pero sa medical ya nga kalibutan niya, may ano ni sila ya, may eksplikasyon sila, mga kabombo, no? Pinaagi sa pag-interogar sa mga ginikanan, ang mga dalubhasa, ang mga mangin-alamon sa medical world, mga kabombo, ang mga doktor, pamatod nga ang kaso ni Lina Medina nga nagbunag sa isa ka bata nga lalaki sa edad nga sulosobra 5 ka tuig niya ka edad, no? Very young, mga kabombo. Suno pa sa mga doktor, ang iya sini iya nga kaso among gining ginatawag bala nga precocious puberty, no? Kung ang hormone glands ang tuman ka-activate, no? Early pa ya activated ng iya sini nga hormone glands, o kumpara sa mga normal, kay 5 years old ya wala pa ginaiya, mga kabombo, no? Ang iya sini nga hormonal glands yati wala pa na iya activated, pero iya temprano pa nga nangin activated, rason man nga ginatawag ini nga precocious puberty. Very early after her birth. Pagkabunagi dyan sa iya yati amat-amat niya nga nag-activate ang iya sini iya nga hormone glands, mga kabombo, no? Kaga ang pamangkot, damo dayon na nagpalamangkot, sino ang nagpabusong sa 5 ka tuig nga bata nga ini nga si Lina Medina sang Peru.
So ang gintudlo syempre dayon, ang gintudlo kang naging suspetsado amo mismo ang yasini nga amay, no? Amo na ang rason kung nga agin aresto, gindakop giliyon ang yasini nga amay bangod lamang sang suspesyon, no, nga base may sexual abuse. So gindakop ang amay ginpaidalo man sa interogasyon. Pero pagkaulihi ginbuyan man ang amay bangod kay ti kulang sa ginatawag ebidensya. Kaysang ginapamangkot ang 5 ka tuig nga bata nga babae nga si Lina, ano man bi ang makuha mo sa 5 ka tuig nga bata nga babae, no? Sanggin pamangkot siya. Wala siya kabalo wala siya kapanugid kung sino ang naghimo sa iya abi mga kabombo, no? Kag sanggin dako pag yasin ikaw galingon nga amay, ang bangod kay kulang sa ebidensya, ti ginbuyan, nangin free ang iya siniya nga amay. Bisan pa ang iya sini nga pakaisa nga lalaki, gin dakop man kag interogar. Kay ti kung sino ang malapit dira sa samtang nagadako si Lina Medina mga kabombo, gin pang tudlo kung sino abi ang pwede nga mangin suspetsado. Pati ang iya sini nga pakaisa nga lalaki, gin interogar man, pero wala man na pamatud-an, no? Bangod man siguro kay ti wala man niya sang hinalungong ang 5 ka tuig nga bata nga babayi, mga kabombo, no? Wala siya sang may itudlo. Nagbisan pagani kung sino ang mag-interview sa iya. Hasta subong ha, no? Bisan pa hasta subong ya, hindi gid siya maka-confirm kung sino ang amay sa iya siniya ginbunag nga bata nga lalaki nga si Baby Gerardo. So si Lina Medina mga kabombo o kung sa matutod nga ngalan, no? Lina Marcela Medina de Jurado. Bunag ini siya sang September 23 of 1933. No, ang yasin nga Iloy isa ka Peruvian ukon isa ka tumandok sang Peru. Kag ang yasin ni amay amuman mga kabombo, no? Kag sana siling nagani naton kadamo gid bisan pa may naghambal pa nga hoax o kon ulo istorya lang gid ni himo-himo ang ini nga istorya sa iba na pungsod naghambal nga hoax na siya o kung sa ano pa fake news sa aton subong fake news pero napamatud-an gid sa mga doktor o pinaagi sa mga na-confirm sa mga doktor nga matudtod ini ang ini nga kaso ni Lina Medina. Rason man kung nga ang ginakabig siya, no? Nga pinakabata, nga Iloy na pamatud-an, nga pinakabatang Iloy sa medical history, nga nagbunag mga kabombo. 5 ka tuig sulusobra ang iya sini nga edad, no? Lina Medina known for being the youngest confirmed mother in history. Ti ginpadako pa ning iya sini nga bata ahay may pila kita dira ka mga pictures bala mga kabombo kay bangod man sa may kauhianan nga nadulot bala no sa iya sini pamilya ang iban ti wala na kay balokon na parte sa kay Lina kay bangod 5 pa lang siya ka tuig may bata na siya no maanom siya ka tuig ti ginapakilala ginpadako si Lina Medina kag ginpakilala ang iya sini nga bata nga si Gerardo bilang iya sini nga manghod. Pero sa ulihi wala na gid na napunggan ang kamaturan nga ti bata niya gid niya. Bisan pa gani may pila kita dira ka mga pictures nga ti nagabusong siya, 5 pa lang siya katuig, fragile body niya pero nagabusong siya, nagbunag siya mga kabombo, ti gamay pa gid siya katahama. Pagkatapos nagapakudak sila, may picture sila sang bata niya. Upod sa iya sini nga baby doll. Ati 5 pa lang siya katuig. Nagahampang pa niya si Lina Medina, mal-iya man niya. Pero as time passes by, ginpa-intended siya nga bata mo ni, hindi mo niya manghod. Suno sa pagpadako sa iya, siling na nga manghod. Kaya ang kahuyanan bala nga ginatawag mga kabombo, no?
Pero ining si Lina Medina, apisar sini mga kabombo sa iya na agyan, no, ang iya sini nga bata nga si Gerardo, mga kabombo, nagtaliwan sang nagapangidaron sang 40 anyos, no? E sa subong si Lina Medina is already 83 years old. Nakapamana ini siya yaya sa tong 1970s, no? Sang nagapangidaron siya sang 37 anyos, nakapamana ining si Lina Medina kay Raul Horado. Rason man nga ti aya sining matudtuod kang kompleto nga ngalan si Lina Marcela Medina de Horado. Dito man abi sa pungsod Peru, mga kabombo. Makitaan man naton dira sa aton si Facebook Live, no? Ang tigulang na nga si Lina, no? Lola na siya subong at the age of 88, mga kabombo, 88 siya gali, no? Nabata siya sa September 23 of 1933 sa may Tecrapo, Castrovirreyna province, no? Dito sa may Peru. So asa subong ya ang amay sang iya sini nga bata nga nagtaliwa na gani sa edad nga 40 anyos, ang biological father sini was never ever identified. So gapamangkot ano ni nga klase gani sang kaso, no, ining bata pa amo ning ginatawag nga precocious puberty. Bisan ang aton si mga doktor naka-enchende sila, no, nga ang iya sini nga hormone glands ang activated na pagkatapos sang iya sini pagbunag diri sa kalibutan, nga sa normal nga bata wala pag giniyaya ang aton si hormone glands yati kon mag ano na taya no, sa tion nga ara na kita sa puberty stage, mga kabombo. Siya pagkatapos ng pagbunag sa iya amat-amat nang activated ang iya sini nga hormonal glands. So ang iya sini nga amay nga si Tiborilo Medina gindakop kag interogar, pero ginbuy-an man bangod wala sang sang mabaskog nga ebidensya nga ginabusuhan niya iya sini kaugalingon nga bata nga babay nga si Lina, no, kag isa ini ka Silver Smith, no, ang iya sini nga amay kag iya sini nga loy amo si Victoria Lucia. Kag si Lina Medina, damo sila nga mag-ululutod. Isa ini siya sa siyam tanan ka mag-ululutod. Kaya mo to, so nagdako ang iya sini nga tiyan, gindala sa iya sini mga ginikanan sa hospital dito sa may Pisco, bangod kay ti grabe na gid ang iya sini nga pagdako sa iya sini nga tiyan nga abi nila may tumor lang ining bata ngani. Ang espesyalista nga doktor ni Lina Medina, mga kabombo, amo ining si Dr. Gerardo Lozada, nga diri man amo man ini ang ngalan, no, sang iya sini nga bata si Gerardo man. Kaya ti wala na kilalaan kung sino ang amay, igin sunod ang ngalan sa iya sini nga doktor, no, ang iya sini nga obigayni nga lalaki, si Dr. Gerardo Lozada. Isa sa mga espesyalista sadto sa mga tinion sa Lima, Peru. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Amoyan to ang matudtuod nga kasaysayan sa aton siniiya nga world history. Kita nyo na si Lina, no? 88 years old na siya, hay puti ng buhok, tigulang na. Pero buhi pa siya, hasta subong, no? Ara na siya dito karon sa may Peru, kabisan pa gani ang mga
mga famous nga mga international nga mga mga media company, mga kabombo, lakip na ang Reuters, no, hindi sa magpa-interview. Ako sino ginabi ang amay, no, sang iya sinigin bundang nga anak. Kaya sad to 5 ka tuig nagpinamangkutanay kami gani. Bombo Harold, 5 ka katuig may nadumduman ka na. No, daw wala hindi ka nakadumdum, no. Ni amo ni kun nga ang nabulayan gid kung sino ang amay, no, ang biological father sang ginbunag ni lola na karon nga si Lina Medina sa edad nga 88 anyos. Sa iya sini nga bana, no, nakaangkon sila sang duha ka mga kabataan. Kaysa nagpaidaron sang 40 anyos ining iya sini nga bata nga si Gerardo, sunod sa iya sini nga obigahin ni nga doktor nga amo gid ang nagtatap sa iya. Nagtaliwan sa edad nga 40 anyos. Una pa siya taliwan sa iya sini nga iloy. Ang iloy subong si Lola Lina Medina di Horrado, mga kabombo. May bana na sa nasiling ko na 2 ka tuig duwa ang ila si mga kabataan. Alive and kicking pa hasta subong. Ara gina siya sa listahan kalabanan sang sini nga mga nga mga kaso ang listahan mga kabombo, no, sang ginakabig nga youngest birth mothers. Di amo ginisaya ang nagapanguna amo ining sa Peru, no, nga si Lina Medina, mga kabombo. Sang May 14 of the same day today, that was 1939. Ang nagapangaduwa diri ang 6 ka tuig man nga bata nga babayi, mga kabombo, no. Nagbunag siya wala sa conception kundi ginbase sa pagbunag sa ila sini nga bata. 6 years old, the second man nga may pinakabata, no, nga nagbusong kang nagbata. Sang June 7 of 1932, no, 6 years old and 7 months, wala man diri gani ginhambal ang iya sini iya nga nga ngalan, pero taga ini siya, taga sa India, mga kabombo. Kag ang nagapangatlo nga nagbata nga pinaka youngest abi, no, taga Ukraine, sa Ukraine, mga kabombo, no. Sang August 1934 ini siya, mga kabombo, kag ini siya si Yelizaveta Pantueva, mga kabombo. Damo sila mga very young nga nagbata, pero ginluto sila tanan ni Lina Medina kay sa edad nga 5 ka tuig kag tunga. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo, no? FYI, very interesting. True to life story, matudtun nga kasaysayan, no, diri sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. Bali kabahin sang aton siniiya nga kahapon lamang. Today in History. Ang aton sininga letter sender sa sininga hapon, mga kabombo, si Cho Akoy ang iya siniya nga hayo. Pero ang iya sini matudtod nga first name si Seriaco, no? Si Seriaco o kung si Cho Akoy nagapanuigo na karon sang 66 anyos. Abi ninyo, mga kabombo, ginpasulat niya ang iya siniya nga apo, no? Ang iya sini nga apo amo ang ginpasulat niya kay daw hindi na makakita, no, ang aton sini nga letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Seriaco o kon si Cho Akoy, no, si Cho Akoy sang binalbagan, no, ara dira ang ari diri ang iya sini nga kasaysayan kagin paambit diri sa aton mga palatuntunan kahapon lamang. 66 anyos na si Cho Akoy. Ang iya sini kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
Maayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Sir Yako. Ukon si Chu Akoy. Nagapanuigo na karon sa 66 anyos. Iyari kami diri Miss Jazz sa banwa sang Binalbagan. Kaangay man sa iban, may ara man ako sang kasaysayan nga hindi ko gid malipatan. Miss Jazz, ang akon sini nga pinalangga nga asawa, nagtaliwan na sang nagapaluigon kami sang 60 anyos. Tubo ko ning akon sini nga asawa. So mga 6 ka tuig na nakaligad. Mabudlay gali Miss Jazz kon mag-una biya dili sa kalibutan ng imo sini iya nga partner in life. One time to nakambal ko sa asawa ko nga kon pwede pa lang. Gusto ko ya nga unahon ako ya kuha sang Dios kon ikumpara sa akon sini nga asawa kay ti ikaw ya mapatay ka naman lang, no? Kung ano man ang imo sininadangtan or pagadangtan dito sa piyak nga kinabuhi, at least diriya ang nabilin diri, ti ambuya ang magasofrer sang imo sini nga pagkadula. Amo na nga gusto ko sining ko sa akon sining asawa nga kung pwede pa lang ako ya unahon, pero mas nangin maunang akon sining asawa. Rason man Miss Jazz nga mabudlay para sa akon ang akon siniiya nga naagyan as sa subong, may ara man lang kami sang duha ka mga kabataan. Amo si mga kabataan lalaki kag babayi, kag maayo lang kay ang akon sini nga apo nga kamagulangan nga babayi, ginbilin diri sa amon balay. Kay diri man siya abi iya nakapangita sang trabaho, akon sini nga apo Miss Justy, may ara man naman sang nobyo, kag gaplano sila nga magpakasal. Ako pa nagani nagatulod sa iya nga inday pakasal ka na kay agud nga makakita man ako sang imo sini iya nga apo man o ako sini apo sa tuhod. Di mayo lang kay ang kamagulangan ko nga bata nga babae Miss Jazz, ginbilin niya man diri ang iya sini iya nga eldest man nga bata. Kay ato na sila subong sa Manila. Pero from time to time, ang apo ko niya, Miss Jazz, bakasyon dito sa iya sini nga mga ginikanan. Ti kun wala diri ang akon sini nga apo, may nagaupod lang diri sa akon, kay ti may ginabatsyag naman ko Miss Jazz mo, 66 naman ang akon sini nga edad, manog 67 anyos na ako sa maabot nga bulan sang Agosto. Ti may ginabatsyag na ako Miss Jazz. So ang akon sini nga apo, nga may nobyo, single, pero may nobyo naman, kag may plano naman sila magpakasal. Kung magbakasyon siya sa iya sini maginikanan sa Manila, di may upod lang ako diri Miss Jazz nga tupad balay-bala namon nga isa ka lalaki, kag gamay pa na iya, ginaupod-upod na di sang apo ko, kay palangga niya na. Samtang nga nagadako, ti maano mo naman, mapiyaran mo naman, masugo mo naman. Ito iwagid problema, samtang ginasulat ko ning akon sini, ginasulat sang akon sini nga apo, ang akon sini iya nga kasaysayan. Kaya ti hindi na ko bala Miss Jazz makakita sang maayo. No, 66 pa man lang ako hambang sa ibanti, pero diferensyado ng akon sini nga mga mata. Doble vista ganing akon sini iya nga ginagamit nga antipara. So samtang ginasulat ini sa akon sini nga apo, daw luha-luha man ako bala Miss Jazz. Sa mo naagyan ko sa kabuhi, labi na gid sang akon sini iya nga nangin asawa. Ang akon sini nga asawa Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, hindi ko niya nobya. Kay sadto may ara ako ya sang nobya gid nga sadto ti patay luyag man ko Although nga ti mistisuhon man ako ya Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, si tiyoy akoy mo mistisuhon man ini. Pero
may isa lamang ako kanobya. Pisan nga ti madamo man ang nagalagas-lagas sa akon, pero may isa lamang ako kanobya. Kag naging ginpanangga ako gid. Pero ang malain o masakit nga kamaturan nang akon sini nga nobya sadto kadamo sa mga nagapamatok. Kalakip na diri ang maladonya nga lola man sa akon sini nga nobya. Kay ti nagdako man siya sa iya sini nga lola. Kay temprano pa man nagtaliwan ang iya sini nga mga ginikanan. Kaya sini nga lola may sarang no diri sa amon abi mes Jazz sa Binalbagan. Daw kilalaga ni ang ila sini iya nga apelyido kon maragtas sang bano sa Binalbagan ng paghahambalan. Ti may sarang-sarang iya sini nga lola nga nagpadako sa iya. Ti pagkaibalo niya nga isa lamang ako iya ka simple nga lalaki. Pero mapabugal Kuya Mas Jazz kay ang akon si maginikanan niya. Mga God-fearing ang akon si maginikanan kag nagdako man ako gani sa pagserbisyo sa simbahan. Isa ni baluan sang lola niya, abi mo Mas Jazz, nagpamatok ini kang nagpangita gid sa pamaagi nga magbulagay kami. Pero wala gid kami Mas Jazz nag-give up. Bisan nga may nagabantay kay nagasunod-sunod sa amon Mes Jazz nga paryente o kun masiling nga makabig na nga tiyo sang akon sini nga nobya sadto Mes Jazz. Kag dako lawas. Pero kun wala siya makakita Mes Jazz gakita na kami gihapon sa akon sini nga nobya. Ang akon sini nga problema sang nagmadinalogon gid ang sini nga lola nga hindi nagid kami abi makitanay. Hindi nagid kami makakitanay sa nobya ko. Abi mo Mes Jazz gindala nila didto sa isa ka parte sang Luzon. Ang iya sini iya nga apo kay ti naibaluan sang ulihi nga nagakita-kita pa kami sang iya sini nga apo. Bisan may bantay nga ti daw kaangay na nga tiyo niya sang nobya ko kadako lawas. Wala to ya Mes Jazz ya. Gakit anay kami gapon sa akon sini nga nobya. Ti amo na Mes Jazz, gindala siya didto sa isa ka parte sang Luzon. Didto siya ya Mes Jazz gin paestar. Ti wala na kami sa may mahimo, ano man bi ang amon si mahimo kay ti layo ay na kami. Grabe ang akon sini Mes Jazz nga antos man kay ti lalaki man ko tuod pero ti nakahibi man ko. Abi mo Mes Jazz ang ining isa pagid ka babayi nga naging kabahin na sa akon sini nga kabuhi diri sa kalibutan. Amo ni siyang akon sini nga best friend. Kag neighbor nga halin sang gagmay pa kami of the night kami. Kag ginasunlog ko man siya, ginasunlog ko pa na siya nga si Toto. Anuwag ko na sa si Tuto, bangod kay tulutumboyon, ini siya Mes Jazz. Arab lang kon magtaksi kami sa una, ya, kay ti tubo kami ni. Tubo kami ni sa akon si neighbor, nga nagpalanggaan, nagig kami Mes Jazz, bilang akon si ni Abi nga katutubo, kag naging suon nga abihan. Ti ko magtaksi kami na Mes Jazz, ya, gataksi kami na, kag kon ara na siya, ga-entra na siya. Ti panuwagani namon sa iya, sa ang iya sining hayo sa amon niya, especially sa akon, si Tuto. Bangod kay ti tulutumboyon, kag ara bilang buyong bala Mes Jazz, magulugiho, yati daw kalalakin on gid. Sang gamay na siya nga daan niya Mes Jazz, katuling-tuling pa na isa kay Tuto. Kining akon sining neighbor, nga ti bisan amo na siya Mes Jazz, so thick and thin sometime nga mag-ano kami, best friend, best buddy kami Mes Jazz. Ti masaligan ko gina siya. Kag sadtong time nga gin palikaw sa ako ng ako si pinalangga nga nobya. Ahay si Tuto na ang nag-alay-ay man sa akon. Grabe man ang iya sining upod-upod sa akon. Kag kun ano ko na iya hibi kag sa unay Mes Jazz, syempre uso pa ya diri sa amon lugar ang tuba
Nag-inom man na si Tuto sang tuba, Miss Jazz. Kay para lang gid ba lang mahubog ko, hindi ko madumduman kag mahagan-hagan ang kasakit sa akon siniiyang nga ginabatsyag, Miss Jazz. Bangod kay ti amo na ang akon siniiyang sitwasyon sadto nga ti siling ko andamala na nila nga kon magmanggaranon ako, Miss Jazz, ko gid nga ti pwede gid kuya sa ila sini nga bata. O galing kay ti wala nagi kami tsansa sang uli, Miss Jazz, wala kami tsansa nga nakakit-anay gid abi ni sa ako sini nga nobya. Pero ang bati ko may mga apo naman siya, kaangay man sa akon. Pero ti sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, kinambalang kung ganing apo ko nga isulat gid dira. Kabisan may kanya na kami nga kabuhi. Gusto ko gid siya sa gihapon, Miss Jazz, makita. Ara ba lang mapangamusta man lang kung kamusta siya. Kung paano ang dalaga niya sini nga pagpangabuhi. Kay palangga kung gid niya siya sadto, Miss Jazz, ang nobya ko. Para sa akon isa ini sa pinakamasakit nga chapter sa akon sini nga kabuhi. Pero galing kay ti amo na bala kun indi gid man kamo, Miss Jazz, ako ay naka-enchende. Akon indi gid man kamo ti indi gid kamo ya gin sang Dios ya sa kun gintagna kamo sang Dios ti mangita gina pamaagi. Pero kun indi kamo ti nangita man pamaagi, Miss Jazz, kag wala lagi kami kakit-anay, tubtob subong, bulo balita lang. Pero taga diri man ini sila, Miss Jazz, sa amon abi, pero galing kay ti gindala dito siya sa Luzon, ginpalikaw sa akon. Since then, sumugod sadto wala nagi kami nakakit-anay. Kaya muna siling ko sa apo ko, samtang ginadikta kong akon kasaysayan, ibutang da nga luyag ko gid siya makita. Pero atong, Miss Jazz, ang tulutumbuyon ko nga best friend nga neighbor ko gid tupad balay namon, Miss Jazz, diri abi sa may Binalbagan. Although nga amon sinisubong nga balay nga ginpatindog sa kung sini nga asawa, nangin asawa ko sa ulihi, Miss Jazz. Ti amo na lain na kami pero diri man gyapon sa Banwa sang Binalbagan. Ti siya ginaya, Miss Jazz, nagalay-ay sa akon kung ano ang inom ko sang tuba. Amo malang inom ya katuba. Hindi na ko ya ka-realisar nga ti babayi ang upod ko. Nga hambalon siya nga hindi ka mag-inom kay base mahubog ka. Ay, Miss Jazz, kung anong walay ko na iya, amo malang iya sini nga walay. Mas nagid sa iya kay ti babayi nga daan. Through thick and thin. Nga mahambal ko gid nga ti maayo gid nga klase sang abyan. Ining si Elias Toto, Miss Jazz. Pero babae ni siya. Sang ulihi, sa nag-eskwela na kami, Miss Jazz, ako hasta malang ko abi sa first year college. Dira ako sa may Bacolod, pero bangod kay ako si maginikanan, ti alang-alang gid. Naguntat ako, Miss Jazz, kag nangita naman lang sang trabaho. Ati kaluyan man san Diyos, ti maayo man ang akong si ganar sa akong siniiyang nulo negosyo. Prostituto iya, nakatapos kina siya sang iya sining college dira sa isa ka kolehiyo dira sa may Bacolod. Ti pero, Miss Jazz, ang ulihi, sa tong time nga nag-birthday ako, ti sa mo nga panahon, 21 years old na ko. Sang ara bala, Miss Jazz, nga ti nagahinurusgan ka kag makabig nga ti debut ini ka lalaki. Gin birthdayhan ako sa akon si maginikanan. Kaysa amo to nga panahon bangod kay ti wala man kuya, Miss Jazz, ang abilidad nga makapadayon sa pag-eskwela. Ang mga ginikanan ko wala sang ikasarang mapa-eskwela nila ako sa college. Asalan ko first year, nagaganar na ako ito, Miss Jazz. Ti ginbuligan kong akon si maginikanan kay ti siling nila ahamtong na ako nga lalaki. Ti amo to, Miss Jazz, timing man nga si Tuto nakapauli. Pero laka na lang gid kami, Miss Jazz, makakitanay kay busy man siya, Miss Jazz, sa iya sini nga pag-eskwela hasta nga nakagraduate siya, hasta nga nakatrabaho da siya sa isa ka firm dira sa may Bacolod. Ti nakapauli si Tuto, nakibot gig ko. Ginhagad siya sa akon maginikanan kay wala man niya bati-bati nga mag-abot si Tuto. Although gusto ko gid siya abi, Miss Jazz, nga imbitahon sa akon sini nga birthday,
Mayo lang kay nakapauli man siya. Nakitan siya sa akon sini nga iloy kag ginhambalan man abi nga ti. Kadto to sa balay kay birthday sang imo sini nga abyan. Baw Miss just first time ko kay madugay na kami wala kita na first time ko nakakita sa kay Tuto nga hindi natuto ang pananawan ko sa iya. Laba ng buhok, sexy na, ka nagabayo na sang pambabayi. Si Inday na siya, Miss Jazz. Dito, Miss Jazz, for the very first time, baw nagkuba-kuba ang akong siningadughan. Para sa akon love at first sight, ang akong siniiya nga nabatsagan. Kaya wala gid siya hinuring-huring nga kung kamusta na si Tuto, nga mo na nakagraduate na, although kabaluman ko, kaya wala na gid siya kapulo pa uli sa balay da namon. E neighbor man lang kami. Kaya mo to Miss Jazz sa kibot ko, kaya bag-o lang gid siya nakatrabaho man, kag kaya mo na may grabe na ang may nagapahinar na. Kaya dito, sumugod sa to Miss Jazz, amo na to. Wala ko naging luatan niya si Toto, Miss Jazz. Amo nang rason ko nga ang dili nagsugod ang amon sini bago nga chapter sa amon sini iya nga pagpangabuhi dili sa kalibutan. Bot silingon nangin sutor niya ako. Although nga wala pa man siya gilayon, naghatag sa akon sang tsansa kay best of friends kami nga na udlot lang bangod kay ti. Nag-eskwela siya dira sa may Bacolod. Ti amo na Miss Jazz sa malipot nga pulong nangin nobya ko. Si Toto nga naging Inday na. Kag pagkatapos, sang time nga ready na kami, nanging asawa ko na siya. Amo ini siya Miss Jazz ang akon sini nanging asawa sa sulod sang malawig nga tinuig. Amo na Miss Jazz nga ginpalangga ko siya. Although nga may ara chapter sa akon si kabuhi nga may nauna ako yung ginpalangga nga babayi. Nga sa subong kabaluman na si Toto, o kung si Inday ang asawa ko nga kabalo na siya sang whole story sang akon siniiya nga kabuhi hasta nga nagtaliwan siya abi Miss Jazz 6 years ago. Sa karon Miss Jazz, sana siling ko na ang upod ko diri sa balay ang akon sini nga apo, ang eldest sa akon sini nga eldest man nga bata. Ang pinalangga ko gid nga apo, kag siling ko Inday sulaton ko ang akon sini kasaysayan. Una-una gaugtas pang akon sini apo sa akon kay daw wala bala Miss Jazz kay inangot-angot. Kung dugay-dugay ko istorya, malakang na abi sining sang apo ko, chapter by chapter naton lo. Kay kabudlay sang imo sini pag-istorya, nagambal pang apo ko, hindi na ka-intindi si Miss Jazz sa imo karon. Tiga pa salamat ako Miss Jazz nga ginbala ini sa akon si apo kagkabay pa nga mabasahan mo ang akon siniiya nga kasaysayan. Kagkabay pa kung mabasahan mo na makuha ni isang leksyon ka inspirasyon. Botsilingon may ara ko Miss Jazz sa kabuhi ko sang duha ka ma-espesyal nga babayi. Di syempre nagapanguna dali ang akon si pinalangga nga asawa nga nagtaliwan na 6 ka tuig ang nakaligada. Ato yung Miss Jazz, kabahin lang sa akon si kahapon lamang. Pero in fairness sa iya, ginpalangga ko man siya Miss Jazz. Pero bangod man sa iya, nagdulot ini santuman nga pilas sa akon si tagipusoon. Pero gina-wish ko man siya Miss Jazz well, kundiin man siya subong, kay bati ko gani, kay may mga apo naman siya, may pamilya na siya. Kag sila siling ko na, gusto ko man niyang baluan kung kamusta siya. Kaya wala na gid sila diri puli-puli, sumugod, naging palikaw. Ini siya sa akon, Miss Jazz. Ti ako ya, Miss Jazz, kung makitanay kami, wala naman lang tuya. Kahit dalalag ko naman ang akon si mga apo. Yeah, I'm sure, amo man, ang gusto ko lang kuntani nga may baluan ko man, kung kamusta siya. Kaning kabahin siya sa akon siniiya nga ginatawag, kahapon lamang. Kabay pa Miss Jazz nga nakahatag ini sa kalingawan ng akon simatudtod nga kasaysayan, kag kabay pa nga mabasahan mo man ang tagpadala si Choy Seriaco. Si Choy Akoy, 66 years old sang Banwa sang Binalbagan. Choy Akoy, salamat gid ha. Si Choy Akoy sang Binalbagan. Salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, no?
Ti sa imo sini iya nga nangin asawa. Sang time nga nag-transform na siya bila isa ka babayi, naging nga tunay. Para sa imo, it was love at first sight. No? Nakibot ka kay si Tuto nga tulutumbuyon, nag-transform into a beautiful young woman. Nga amogid ang ano ni sa imo si Tagipusuon. From then on, wala mo na siya ginluatan. What a beautiful love story. Although nga ti, part of your healing process, no, pa-utwas mo diri, kay ti nagtaliwan na, mga ti, preska pa although it is already 6 years, na nagtaliwan na imo sining asawa, pero ti, preska para sa imo nga, ang kasakit bala, nga kung kaisa, wala dang imo sining kabataan, apo mo na lang upod mo, ti, part of moving on is to, remember the good and happy memories together with your precious wife. Plus pa nga may ara ka manggaliya nga antes pa man nakilala mo or nangin kamo sa imo sining neighbor nga nangin imo sining wife. Amo na ginatuwag balangan tsakto ginano, love thy neighbor as yourself. Ti literally kamo ya sa imo sining asawa ya nagpalanggaan na gid kamo ya, no? Choy akoy. Ti sige ti part niya sa imo sini kahapon lamang amo ang duha ka babayi nga ni special sa imo sini iya nga kabuhi. Salamat gid no sa kay Choy Seriaco. 66 years old sa Banos ang Binalbagan. Choy, just take good care of yourself. Sino pa sa imo ti may edad-edad na kag hindi na kakita no. Garamat na ang panulukan. Amo nang rason ko nga ang imo sini nga apo man ang nagbalay sini. Thank you sa imo sini nga apo. Kung kamo mayra man sa kasaysayan ka angay sini, pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag syempre pwede man isulat no, ipadala sa i-address sa kapon namang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Wala kita sa panahon mga kabombo ha. By the way, good afternoon lang sa imo Nelly Gonzaga Oliveros. Greet ko lang si Linlin, Ran, Eugene, Bebot. Nagapamatik gid sa subong samtang gabiyahe papauli. Thank you gid from Nelly Gonzaga Oliveros. Sally Auke de Sousa, together with her precious Kelly Auke, aya apo kag Lola Belen. Sige, salamat gid kita sa panahon. But before that, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. For every one of us, no, may promisa gid jang aton siniga Ginoo. Damo siya mga promisa kung aton lang basahon sa paggiya sa iya sinibalaan kasulatan or balaan ng espiritu sa iya sinibalaan nga kasulatan. Kay damo gid na iya, and some of this gani ginapaambit ko man sa inyo, no? That God has promised to rescue you. One of His promises is to rescue us, no? Rescue you and to rescue me. God has promised to rescue you, mga kabombo, no? Dira sa Psalm chapter 91 verses 9 to 11, dira nagasiling. If you make the Lord your refuge, if you make the Most High your shelter, no evil will conquer you. No plague will come near your home, for He will order His angels to protect you wherever you go. Ina, kunimuon tang Diyos nga aton sini iya nga pananaguan, ang aton sini nga refuge, no? Hambal di mo, if you make the Lord your refuge, if you make the Most High your shelter, no evil will conquer you. No plague will come near your home, for He will order His angels to protect you wherever you go. No, grabe, no? If you say the Lord is my refuge and you make the Most High your dwelling, no harm will overtake you, no disaster will come near your tent, for He will command His angels
concerning you to guard you in all your ways. Psalm 91 verses 9 to 11 katahom-tahom nga klase sang promisa. For God shall give His angels charge over you. Ako yung nagapatig sa kada isa sa aton may guardian angel. Si Bombo Harold may guardian angel. Ako may guardian angel. Ikaw dira may guardian angel man, no? God shall give His angels charge over you. His angels charge over you to keep you in all your ways. Binigay kong bata bala, no? Wala ka PR ka muna nga sa mga ano bala, mga emerhensya, mga aksidente. Ang bata ya sa masamiyang nagakaluwas. Kaya sini nga Angelia present pa na iyati kay Angel na wala pa na naghihimo siyang sala. So that's one of God's promises for us, no? That He will always protect us. Palapit lamang kita sa iya, kag magampo sa iya sini nga tiilan. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo,
Kahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong